Manila Broadcasting Company. Las 4:57 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. 58 minutos na nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Luwat na Bacolod na Pilipinas. Mayong hapon na naman, yari kita sa Martes nga pagpangalagad sa industry nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition, November 17, 2020. Inyo palatuntunan alas 5 tubdob alas 6 ang gabi. Lunes tubdob Sabado, inyo ka-action na Marlon Hedovaya. Medyo makadakanay ato sa nga lakat sa nga panahon subong. Way man sang malain nga tiyempo nga nagsugata sa aton. Inigaban tanto ka init sang silak sang adlaw. Katamtaman lamang ang dalagan sang tiyempo kon panahon. Sa mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinalan. Narong nga balita nga dapat nato sini pagatutukan una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Ang maligaan ay Shabu sa Bacolod nagapadayon by bust operations na naman. Sang ato sini nga mga otoridad. Lalaki subject man sa operasyon sa mga otoridad. Pila ka gramos ang ginapatihan Shabu na recover sa Villa Homes, Barangay Vista, Alegre. Una sa balita, una sa aksyon. Wala gid sang kauntatan balik-balik portion ng problema sa ilegal nga droga sa Bacolod. Kung kay sabay pilaman sa di ka mga tao ang nagasilig na lamang nga mas maayon na lang nga pamatsyon ini mga salawayon kag halagi hapon kabaligya sa ilegal nga droga pati na mga sindikato. Bangod minano ka-operar kag pandam nga sa atos sa nga mga otoridad nga untatan na wala man nagapalabati kung kasuhan kag presohon hindi man madugayan sa presohan ay guwagyapon balik sa pagbaligya balik gyapon ang problema kung dulaon sa kalibutan solbar ang problema untat ang illegal nga aktibidad o galing may nagasiling nga way man sa nga sinuman nga tao ang magkadesisyon kung tinugad rin sa kalibutan ang magkadesisyon sa pag-utas sa kabuhi sang tao kundi ang kahitaasan lamang pero tubtubsan o magapabilin kag magapamalagpag ining nga problema sa illegal nga droga amaning pamangkot nga tubtub subong way sang sinuman nga makasabat baligya dako priso gwa baligya dako priso gwa baligya, amo nang balik-balik lang. Why, naaputa ng mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ikaduwang adlaw sang road clearing operation 2.0 sa Bacolod. Kamusta ang resulta? Pila ka mga pasaway ang nagpakatig-as ang ila sa Bagol kag nagpamilit sa gihapon sa pagbaligya bisan lapaw na. Ang ila sa nga plastada, ang downtown area sa nga Bacolod amo ning isa sa mga ginuna tirada
Pero sa gihapon na sulit-sulit nga ginamuno sa nga sini nga palatuntunan. Ang Dalan Balisteros, kamusta? Lantawan nyo. Nakadtuan man bala ini sa mga enforcers? O kung nagapatuman sa nga clearing operations? Ano ang ara sa Dalan sa Balisteros, how? Simple lang. Ang nagapundong nga salakyan sa kilid sang dalan. Nga ang dalan ginapanagiyahan sang gobyerno. Ang mga estruktura na sa unagin pangkakasto sa unang road clearing operation. Makaligad ang pila ka adlaw si Mana kun bulan ay may tumubo. Ang nagtubo hindi estruktura, kundi salakyan nga way lang nga parking, kundi nagapundog kay dalin sa aga tubtob magabi. Una sa balita, una sa aksyon. Anong tinutuyo sang saring pagpundo sang salakyan? Lantawan nyo na para inyo mabalaan. Part 2 sang clearing operations. 60 días ini o kung duha ka bulan ang ginhatag sa nga gobyerno sa mga kapitan sa barangay para ini ang pino-pino kag piho-piho nga mapatuman. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang sa 60 ka mga notisya gin-issue batok sa mga nagapanagiyas sang illegal nga estruktura didto pala ni sa area sang barangay Sumag. Amayara sang ginatawag nga due process man. Hindi man siling patarasak laning implementation sa ato sa gobyerno. Batok sa siling mga illegal nga estruktura. Siyempre sundon ang ginatawag due process. Ipaagi sa matawhay nga sitwasyon, matawhay nga pamaagi. Isyuhan anay sa notisya. Pamalon nga amoning adlaw dapat way nang imo sa ding estruktura. Sino ang imo sa pag-ubon kung dapat giman gubon? Kami nga taga-gobyerno kung ikaw nga tag-iya. Amo nang dapat nga pamalon sa mga tag-iya sang estruktura. Now kung hindi siya magtuman sa pitsagin talana, nga dapat amo nang adlaw nga dapat kakas na ang iya sa ding estruktura. May rason ang gobyerno nga sila na lang ang magataltal. Una sa balita, una sa aksyon. Downtown area ti ang barangay sunod. Ang barangay ginamat-amat lang. Barangay makaaksyon nga diri sa Bacolod. Mayara pila ka mga opisyal sa barangay nga daw nag-alat tinamaran how. Ang pila nila sa ka mga panguluyo nga dapat ila serbisyuhan daw pinabayan. Mayara bala barangay diri sa Bacolod nga ultimo problema angot sa pagplastar sang lehitimo nga merkado kag pagplastar sa maayo sang mga manugbaligya daw haluson kay isrot how. Una sa balita, una sa aksyon. Diri ni sa Bacolod nga barangay. May resolusyon na ginpasar, ginaprobahan, permado. Resolusyon nga naga-recognize sa Bisaya nga lengguwahe. Nagakilala ngang inang isa ka merkado nga ginrintahan, ginarkilahan sa barangay. Amo lamang nang dapat kilalahon bilang wet market sang barangay. Pero ang kakatabo mga kaaksyon, ang ginpermahan, ang ginaprobahan nga resolusyon ay daw ginbaliwala na nung tabo man. Una sa balita, una sa aksyon. Lain kay daw mabeleran pang barangay sa tiiya sang sining estruktura ni. Ang mga vendor sa mga monggalok do dira sang problema. Tutukin nyo na ag solbaron, tapos pala nagoro solbaron. Andaw-adlaw hikotara. Alas 5:06 Action Radio Philippines Standard Time. Sa balita naman, pungsod nun, grupo sa mga abogado sa Pilipinas nagakasubo. Bangod isa na naman sa ilang miyembro pinatay sa Palawan, Banwasang Nara. Abogado nagabaniho sang yesa nga salakyan pakadto ko na sa hiring nga tambungan. Ay pinamundo sa kung pinapundo, ginpabarahan sang duha ka mga tawo, ginpapundo, inabarihan ang portahan sang salakyan, puwersa nga ginpapanaog sa salakyan,
Piniro sang 45 kalibre nga handgun sa ulo kang liog. Tumba sa dalan, kag binayaan patay. Una sa balita, una sa aksyon. Amaning pinakamasubo mga kaaksyon. Ayning abogado ni ka-53 nga mananabang. Grupo sang mananabang, prosecutors kag huwes naging patay umpisa tuwig 2016. Ang Integrated Bar of the Philippines kon IBP Palawan Chapter lubos ginkondenar ang ining krimen. Nagligan lang as mana dumduman nyo na. Ang isa man ka krimen makakson nga may isa ka huwes nga babaye tiniro man sang abogado sa sulod sang korte, clerk of court yato. Ang abogado dito sa Manila, patay to ang huwes nga babaye, patay man ang abogado, ay di tumiro man na tiniro yung manay sa di kagalingon. Daw mo nalaning kahapos no, sa paghimo sang krimen sang mga manugpatay tao. Ang ato sa nga nasyon do nagahibi iyang ang adlaw kun waay sang ginapatay. Ibasta gani krimen, obligasyon kun tani sa mga otoridad. Obligasyon giban nila prote daw kalabanan nga mga krimen do way gijabati ang may na dakpan giliyon nga tagpatay tagluthang no. Nagluwas lamang dito si area sang Sagay. Tinadakpan to ya ang nagtiro nagpatay to sa number 1 kagawad. Ang isa to miyembro pa sang active member pa sang Philippine Army. Ang isa miyembro sa ginatawag nga SKA kun KA. Kaya mo tiya dasig to pag solbar sang kaso, dasig to nadakpan ang nagaluthang kag sospitsado. Di pero ining kalabanan na makaakson nga mga krimen dari sa Pilipinas, partikular dari sa Bacolod. Kabati ka mo may nadakpan, way giday. Ang kalabanan TY. Thank you. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkadibas sa balita sa bahin sang nasyonal, are sa mga POV. Sa mga operator plus ang di pasahing salakyan. Balita ni para sa inyo. Balitang tagtaganay na naman sang kwarta sang gobyerno para sa mga pigado kag dapat buligan subong nga krisis. Direct Cash Subsidy Program. Official nga ginsugdan ang pag-asikaso. Kung sa mga palumba-lumba pa nag-umpisa na ang pamangkot san-o anong adlaw ang paglapot sa kinatawag finish line. Ang mga benepisyaryo sa mga aksyon ay palakpak sa mga operators sa mga PUV, Public Utilities Vehicles. Ang mga PUVs, ang mabaton sa mga aksyon, 6,500 kada unit. But sa lingon kung pulok-bilog unit mo ba? 66,000 pila? 65,000 man kung pulo ka unit. Ang imo sa PUV, isa ka unit, 6,500 mo. Si Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga Martes nag-anunsyo nga 1.16 billion pesos ang ginpain sa saring programa ni kabahin sa pundo sa idalom sang Bayanihan to Recover as One Act. Ang Departamento sa Transportasyon isa ini sa may dako nga papel sa pag-implementar kabulig diri ang LTFRB. Subong pa lang. Piho nga may ara na naman isang nagapanumdum mo. Basta nagapanumdum kung paano makabulig para mapiho nga ining subsidiya. Direktagin nga magtupa sa benepisyaryo. O kung pwede man nga may ara sang nagapanumdum kung paano makaganit. Una sa balita, una sa aksyon. Daw kanami man pamatian no, tangod sa tinaga palang direct. Ti direkta, way naguro sang damo nga gyan. Direct Cash Subsidy Program. Pero ang pamangkot diri makaksyon, magadirekta ginayhanis kamot sang tutuod nga benepisyaryo. O kung basi dumiritso na naman
sa bulsa sa mga kakawan. Una sa balita, una sa aksyon. Mangkot lang na. Basta gani kwarta, basta gani mani makaksyon. Gakalam ang kamot sang iban nga mga kaukawan, labi ng aras gobyerno. May nasampulan na baya, basta money matters, may nasampulan na nga mga opisyal sang gobyerno, labi na opisyal sang barangay, may mga nasuspender na, basta money matters, diligid. Ang kwarta kon pondo para sa tudtod nga benepisyaryo hatag, hindi pagbuhini. Pero mayara gid gapon nga nagasiling bayda. Priso kung priso, suspended kung suspended. Di na yang asahin sa opisyal gobyerno damol na ginaguya. Una sa balita, una sa aksyon. Direct Cash Subsidy Program para sa mga PUV operators. Sino pa malang pwede nga magbaton sa saning ayuda? Mga public utility buses, point-to-point bus, public utility jeepneys, minibus, UV Express, ang ginatawag na PhilCab. One time 6,500 per unit nga subsidy. Kag ang pinaka-importante dire nga mabalaan kung saan usog da ng tagtaganay. Maging ang pinaka-importante na. Kaya basi kung nagulat sila bala sa sulod sa pila naman kabulan haw, kag magduyan naman, kag mapalso pa. Don't you worry, hindi magkabala ka. Ay hambal sang gobyerno maka-aksyon, pagi sa LTFRB nagsiling nga ang target sa pag-umpisa sang siring implementasyon sang programa, subong na nga simana. Una sa balita, una sa aksyon. Tagtaganay ayhan mangin matalunsay. Nga daw pareho lang sang kananlog sang utan nga takway. O kung basi magpareho ini mag-aksyon sang bunot nga may uganot kasapnot. Una sa balita, una sa aksyon. La 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat sa mga nagabonitor sa ato live stream temprano pa. Oy, kag sa ato nga mga nagpartisipar sa SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sige lang sa pag-monitor maka-aksyon. Tangod anuman nga oras, anuman nga adlaw, base ka mo nang magabutan. Sa saringabahin ato na nahibuloon anong sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Observation report sa ato saringa patrol na binigid andalagan sa trapiko. Sa saring masako-sako nga oras sa adlaw. Aman ang oras nga alas 4, alas 5, tubto alas 6. Bago dinug puli na sang halos kalabanan. Sa patrol with action, Jan Diaz. Sa ato saring patrol action Jan. Mayong hapon please kabin. Maayong hapon aksyon Mark at sa tunaran nga mga ka-aksyon ang patrokulonari kita sa area mismo sa Circumferential Road sa norte naman nga bahin sa syudad sa Bacolod pabalik ka-aksyon sa south nga portion sang syudad. Atong ginausoy sila nga po niling malapad nga dalanon for lane siniha ang Circumferential Road mga ka-aksyon rason kung nga kalabanan sa mga motorista nga nagalabay doon man mismo nga lugar sila nga po mga ka-aksyon kung mas kami madasig-dasigin man ang pagpadalagan mga ka-aksyon. Makitang kita rin nato na pribado nga sa lakina kalabanan gid nagasulong bali labi nato mga sugata nga nila direksyon naman niya padulo norte nga bahin sang syudad mga ka-aksyon. Sa aton nga paglambiyong sa syudad sang Bacolod Siliman nga pon paglabay sang patrol dra sa bahin sang barangay Banago at least na tulutinluan naging man balang dalan dra may kangtanan sa clearing operation nga ilagi na patigayon mga ka-aksyon. Pero antes naman natong kadtuan ang sa area sang Banago kung dalagan sang pauton pagkabalan sa dalalakson mga ka-aksyon sa ring hapon makalugdari moderate to heavy to heavy ang traffic situation sa bahay naman masang Buri Road. Ang Buri Road sa tubang balas ng sikadrangang Lopez Mandalagan kagato ng Kadto Lot District mga ka-aksyon
Sa nga po, mabubugat kag may hilay ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko, labi na movement, abi sa mga salakyan. Magod na kakson sa gulpi ng bulkad kung karamuon sa mga salakyan nga naglabay dra sa lugar. Labi na ang mga salakyan nga ang direksyon pa norte nga sa nga sulod sa Bacolod. Sa lingon, ang mga salakyan nagigandra sa may Metro Bacolod, may iba ni papauli na sa luwasang Bacolod man mga kakson. Pero ang pila sa mga salakyan nagikan norte, hindi man aton drima, no? Kay kung kaysa, unpredictable, bla, gulpi na mga kakson, bugat man ang traffic. Paibalo kag panumdom sa tutulan nga mga kakson, ilabi na ang mga motorista nga naanad naglabay draman sa area sa Ramos Lacson, Palusot, sa may BS Kino Drive sa Santo Niño Stop, Barangay Free, Surab, sa Bacolod. Nga sa gihapon nagapabiling nagapadayon ang construction sang Dalanondra. Bot sa lingon mga kakson, one lane ginamang ang malabyan sa mga motorista, ilabi na ang gikan sa magkatuwa nga direksyon, no? Come in, stop and go, amo nang iladra sa sistema nga ginapatuman, agud lamang matagan sa ligwa ang tanan nga mga salakyan nga nagalabay sa lugar. Pero kung ikaw mga kakson, gikan gid mandri sa may San Juan, kag matuyo mo magaliko, left turn, pabalik sa nabi sa Kino Drive, agud nga makadiretso ka Ramos Lacson. Siguro sila nga po expectaron mga daan na mangin mabulbugat ang traffic da kay mas maligwa abi ang ginahatag na lugar sa mga salakyan nga gikan diri mismo sa Ramos Lacson palusot sa may Santo Niño Stop mga kakson. Ang rason sa diri kay may dako paya ang lugar nga makapundo ang mga salakyan compared mo diri sa may Santo Niño Stop nga kinanglanan kina-encourage kina magdiretso kay once magliko sila kay kinahanglan nila magpundo kay maulat sa mga salakyan nga maubos abis kasi alin sa Ramos makatugay ni sa mabugat nga traffic kung mga salakyan man nga gikan sa may downtown area nga naglabay sa may Dalan San Juan palusot pagawing Barangay Banago mga kakson. Sa pinakaling report nga ito nga nabaton silingapon man amat-amat nga ma-experiensa na ang tuman kabugat na dalagan sa traffic o nabinas sa mga salakyan nga digto nagalusot mga kakson sa bahin sang Barangay Mansilingan palapos sa may Barangay Felisa kay may aradra-dalan nga ginbuo-buan ikot-kot na and siningapon na umpisa na nila ang construction abi pero nagatugay ni sa Japon sa malubugat man nga dalagan sa trapiko mga kakson. Sa kung balikan naton ang pinakatagal nga road clearing operation sa aton nga mga otoridad. According diri sa pila ka mga otoridad nga na istorya sa Barangay Kapitan Ricky Mijares sa Barangay Banago, ang basibla makibo ang pila naton ka mga kakson ilabi na ang mismo nagalabay sa bahing sa Barangay Banago nga wala na ang nagkabrigya dra mga isda sa kilid sang dalan kay tikabahin sa road clearing operation giligwa nila pati mga sidewalk kag iniman ang nagpaganagan sa traffic situation dra sa area sang Barangay Banago mga kakson. Ato na sa statement sa Barangay Kapitan Ricky Mijares may angot sila dra. Natapos ang hearing dra sa barangay. Aksyon na malipot kinamang pero konfirmasyon niya nga sagi mismo nagdesisyon nga paligwan na kami pila ka mga jeep nga dra nagaparking man nga daan or nagakuha bisang pasahero so kinahanglan nila mas malapad o kon nga area nga at least hindi man makatublag ilabi na ko na traffic situation na pagamalan sa bahin sang Barangay Banago mga kaaksyon. So far karami sa tunpanyan po sa palibot sa surad siniman nga po do lamang gid patimaan abig sang pagrugalom sa kalangitan hopefully magtayo yun nga kaangay sining aton nga sitwasyon sa palibot sang surad sang Bacolod. Halong tanan sa mga motorista nga naglambihong sa gihapon siniman nga hapon. Ini nga dalagan sang trapiko kag sitwasyon sa palibot sang surad ang bugo sa gihapon ginadurong sa inyo sang Dr. Production John Diaz mula sa Batura sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Okay, dari kita sa Gabaritor sa ato sa ring live stream si LM Muhar. Thank you gid sa pag-Gabaritor. Si Bea Jonathan, good PM. Heaven, Jose Mongcal Torilla. Ako Maldita, good noon. Action Marlon watching live sa Hong Kong, more power. Jocelyn Liboon Dispoho, good afternoon. Action Marlon, thank you. Yvonne Boisher, good PM, done sharing, salamat. Romy Agsam, good afternoon po here sa Japan. Si Alex Montes, arangkada sa Hapon, Hamalya. Alex Montes, salamat. Roger Seldres, Action Marlon, monitor ako din sa Manila, salamat. Si Brit Hart to Nato, mayong hapon, botsiling ganon sa Marlon, di effective ang kampanya sa nga presidente nga AGK, batok sa mga drug personalities. Nagdugang lang tungod sa Chikwan niya nga bus, China, war on drugs hasta matapos lang termino niya, mangin walay pulos ang tanan, hamal ni Alex. Janice Sarsi Puedes, good PM, watching live dari sa Housing Victorias, God bless. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon from Hong Kong. Kenneth Valencia, Cory Binaha, mayong hapon, watching from Kuwait. Aldrin Lalimaco, good PM sa Marlon. Si Marivic Reyes, hi Mar, kamusta na kayo dyan? Mar, musta taga Bacolod, Mar, sa tumataas COVID-19. Nagadubo niya ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod City. Rosalina Arellano Espadero, good PM. Zen Cabales, good PM. Rosalina Arellano Espadero. Martin Aliling, araman si Louie J. Bival, watching from Cainta Rizal. Joel Aligato Jimenea from Cityville. Araman si Lito Sicondes from KSA, more power. Chok Patigas, watching live sa Kalibo, Aklan. Jolie Militado Patrimonio, good afternoon. Sir, tani ihatag na lang anay ang ayuda sa affected sa Bagyo, hindi lang anay sa mga operator sa mga cars. Galing kay mati na allocate na no? Mayara sang layi naging nabasihan. Damo man nagabulig, kapadalas ang bulig sa mga apektado sang calamities. No? Remel Demetrio Zabala, good PM sa Marlon, great lang Zabala family. Sa sila ay monitor ko ni sa Metro Manila. Bernard o kay Amigota Bernard Tabino. Great lang Arnel Pedionco. Okay. No, classmate Bernard Tabino. Musta ka na? Okay, class. Salamat 524.
sa ginatawag nga GCash, isa ini ka online application. Sa mga pumuluyo sang sunod sa Bacolod nga magadonar sang cash pero luyag nga personal nga ihatag ang donasyon, pwede ka makatawag no, sa telepono 434-3861, 708-1237 o kung sa cellphone numbers 0947-637-6786 para sa detalye sang pagkuha sang imo sa nga donasyon. Ang mga residente naman sa luwas sang Bacolod ang mahimo man nga magdonar sang cash. Kung wala sang GCash, magtawag ban sa numero nga ginlawag na kon bagulang, no? Para sa pamaagi sang pagpadala sang industry nga donasyon. Ang magadonar naman sang goods kag gamit para sa sanitation kag hygiene. Ang kinahanglan nga magtuwag man sa Aksyon Radyo Bacolod, agod mahibaluan ang schedule sang pag-pick up sang inyo donasyon. Kung ikaw nag-a-star sa gwa sang Metro Bacolod, mahimo ka man nga magpagig-angot sa Aksyon Radyo Bacolod, agod maistoryahan ang pamaagi para makuha ang imo nga donasyon. Madamong masalamat mga ka-aksyon, Operation Tulong, pagbulig sa mga apektado sang bagyo, isa ka corporate social program sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang panyawan herbal capsule with mangosteen. Oy sa mga high blood kag sa mga diabetic, panyawan pagkatapos kid lamang sali. Okay, balik kita sa pag-acknowledge sa mga nagabonitor sa dugan na ito sa mga ka-aksyon nga nagabonitor sa live stream. Rose Guevara, hello. Ophelia Galero RC watching live from Isabela. No? Isabela. Shirley Mandate, good day Max Marlon. Mangkot lang tadi kung ano ang protocol subong sa Bacolod. Kung dari kahalin sa Manila, may biyahe na, no? May biyahe, may sweeper flights na ang pinaka mga airline companies. May mga requirements to sila. No? Pwede ka maka-check, Ma'am Shirley Mandate, i-check mo sa sa FB page sang Negros Occidental Tourism Division. Okay? Negros Occidental Tourism Division. No, may gin-post dira sila nga flight advisory sa sweeper flights. No, nalakip na da ang mga requirements sang halin sa Manila pagkanto diri sa Bacolod. No, kaya nagbalik ng sweeper flights sang PAL, AirAsia, Cebu Pacific. Or yes, tatlo kami airline companies. May na-post dira sila. Jutay ba lang ito nga mga requirements? Check lang, Ma'am Shirley Mandate. Negros Occidental Tourism Division. Ipagkitabo na kami gin-post na sila nga flight advisory. Salamat, Shirley Mandate. Okay. Chris Vilma Trias, good afternoon, Nax Marlon, watching live, East Home 3, Barangay Estefania. Greet ko lang si Jerry Acero sa Morsia, Kaga Montoya, Sumido, Vijon Tisoro, Arsenio family. Eli Escalera, good evening. Nax Marlon, monitor lagid ko permedri sa Tangob sa may Sitio Matahom. Sitio Matahom? Purok Matahom ni Goro, no? Purok Matahom. Okay, basta taga Tangob.
Ara na yun basta ba taga Barangay Tangob. Salamat. Alas 5:38. Cleansing, nourishing, balancing, evergreen herbal. Alas 5:42, Bacolod City Hall nga balita. Aksyon Radio City Hall Report. Mayara sang mga notisya ginisyo sa mga illegal structures. Tag-iya sa mga illegal structures sa barangay Sumag na nung nasaan sa notisya.
Itali sa balita with Action Dale Salazar. Action Dale, bayong gabi Peskarin. Action Mar, umpisa kahapon nga adlaw kapin 16 na ka mga notices ang gin-issue sa Barangay Sumag Council. Bato kini sa mga nagapanagiya sa mga illegal structures kag obstruction. Dira sa area sang Barangay Sumag kasulod ni sa pag-resume sang Road Clearing Operations 2.0 umpisa November 16. Sa pagpakikawat naton kay punong Barangay Rodney Carmona, iyagin pahayag Action Mar nga nasa sa notisya nga dapat gilayan nga kakason sa mga tag-iya ang illegal structures bangod kan mapaslawan ang barangay na mismo ang maguba sini sa mabot nga Biyernes nga adlaw. But silingon ang notice ang mag-serve nga warning o kung pwede nang voluntary or mamat-amat kakasa sa mga tag-iya ang ila sini nga mga obstruction kag illegal structures. Action Mar, ginpatahag ni Carmona nga kalabanan sa karon sa mga illegal structure nga yara pa sa iyang nasakupan amo ni siya sadto ang ginpanghawanan na Action Mar kag karon nagbalik samtang may pilaman ka mga bag-o nga obstruction o kung gintawag nga fresh no nga mga illegal structures sa suno sa kapitana. Gingkaro naman ni Kapitan Carmona nga ang mga nagatindog nga mga kahoy nga makitaan sa Bacolod Negros Economic Highway dira sa area man sa Barangay Sumag nahamtang Action Mar sa mga pribado nga lote nga suno kay Kapitan. Wala diri sang jurisdiction ang gobyerno bangod suno siya ang dalan gid lamang dira sa Bacolod Negros Economic Highway amo na ang ginapanagiyahan ka gobyerno kagang sa kilid diri private property na suno kay Kapitan Carmona base man siya sini nga pagpangusisa. Atong pamatian si punong Barangay Rodney Carmona sang Barangay Sumag. Dapat nga minuto subong. Pagkatag minuto sa mga naglalit kasi na balik yapon. Oo. Siyempre, probably, kasi inform na sila mga iba side, mang guba na kami. Mga pila na ka-notice na issue nyo ka? Almost 60 na para di pa sa store ng kapalitan. Kalabanan ka nga mga obstruction or illegal structures, anong structure ka? Para siya sa occupy sa sa kalog, para sa shoulder sa ato ng mga streets. Kamo siya ang atong bubuon. Pagbuba kay sumong daw wala nang sanay para nagsimpo sa kapagbuba kung sila maguba sa ilang mga structures. Oo. So by Friday kami maguba ko nila maguba. Oo. So daw kung baga ang notice nag-serve as voluntary, may time silang maguba sang ila-ila na lang. Oo. So yung baga sa simpo nga maguba sila para kung sabi karon kasi gusto lang makubog na sa kapon na gusto lang maguba. Oo. May siya maguba sa ilang mga structures. Ang sa economic highway di akap doon nagbalalik dira ang mga structure dira. Actually, ang economic highway ang iyang gobyerno. Oo. Gobyerno daw may nakuha na tanan ang iba ng structures nga daw natawag mo ng mga kawayan Oo. nakatungkol sa private property. So, kung Sa mga portion ginabang sa ato sining nga interview kay punong Barangay Rodney Carmona sa Barangay Sumag. So sa Berdes nga adlaw i-expect na sa matagiya sa legal structures nga kung hindi sila nga makakuha or makapanghawan ang barangay na mismo ang para sa dira nga maguba sila sini nga mga legal structures o kon obstruction. Update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action na Dale, 5:46 Action Radio Philippines Standard Time. Along ka mo sa mga gaboritor blang nga mayara sa ganamaniho nga salakyan. Kariit katama subong sang dalan. May ara ko kilala nga siling sa akon nga siling Action Mar waay sang ginatawag nga accident prone area kon areas mo. Kundi, ang kakatabo iya, mayara sa mga haras-haras nga driver. Depende na sa pagpati. Pero tayo sa mga ka-aksyon, mayara sa follow up kita ha. May panibago na mga aksidentes dalan ho. Kaya po tumampawan ang bakulod nun sa aksidente involving sang ambulansya dari sa Sebastian Lacson. Nagato sa area sang Valladolid. Sus, hindi lang isa, dua kasalakyan ko, di 3, 4, 5 mga gisamo. Da binungguan ay isa mga hapon magka-aksyon mayara kita sa kada follow up naman panibag-o naman na aksidentes dalan. Alas 5:47, stay healthy, live better paagi sa Life Extension.
pagkatapos gidlabang sa di. With Tropa. Okay, dugang nga pag-aknalista sa Gabaritor livestream, Bambi Serrano Defensor. Payong gaya Maxon Marlon, kaya pamatigid kami di sa East Home 3, Barangay Estefania, Defensor Family, God bless. John Villarosa, Nice Eve Action Radio watching from Murcia, God bless. Mary Ann Lee Palam, good evening, Action Radio. Mary Ann Lee Palam, pwede pag-greet happy birthday kay Ramilin Repe. Salamat. Salamat, man. Number 1 rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita
at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. .554 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan tarang ato sa nga patrol sa dugang nila sa nga mga balita with Action John Diaz. Action John, sa balik report please kami. Wasak Action Mar ang windshield sang isa ka mixer truck sa Silver Dragon and Lumber Incorporated matapos ini na bungguan ni Abi no ang isa naman ka truck nga klagado man sang tubo dito sa National Highway nga sakop sang Banwa sa sinigid lamang hapon. Sunog kay Police Staff Sergeant Jomari Arboleda ang traffic investigator on duty sang Manapla PNP halin gikan diri sa Sur Paduro Norte nga bahin sang lugar ining mixer truck Action Mar sang ini ang nalukpan Abi no naglupok ang goma sa buli sining truck Action Mar rason kung nga nagdariri Abi nagbalang-balang ang iyang pagpadalagan kag nagbunggo ini Action Mar sa isa man ka truck nga nagapundo kay tuyo na kuntani nga mag-left turn padulong sa isa ka transloading sang Hawaiian company nga namtang malapit na mismo sa lugar. According diri kay Arboleda, maayo na lang kay ang truck ara sa may kilid nagapundo Abi kagamoto ang nabungguan sining mixer truck kay kun nagdiretso ini Action na Mar sa kilid sang dalan digto nagatambay ang halos mga 20 masobra ka mga individual nga nagatrabaho sa transloading nga nagapangapi ka nagapamahaw Abi ang iban. Kay kung nagdiretso digto ang mixer truck mahimo Action Mar dinala sa igitong malaligyaan kagako din kay Arboleda mahimo madamo pagid ang napatay o kun abi nasamaran. Ang driver sang truck nga si Ryan Gargar mga 24 ang edad kag residente ko tumandok sang syudad sang Zamboanga ang nakaangkon sa pila sa iya naman nga ulo kag minora pinas naman Action Mar kag ini naman ang nalapatan sa kakigwa pagbulong kag wala man gindala sa ospital dito naman sa area kag ini siya ang hindi naman pag-under custody kaya according to sa kapulisan decidido naman ang company niya sa Silver Dragon kag mismong tag-iya sang truck nga magpaidalom sa areglohanay Abi no ang duha ka mga partido para sa paggalastuson o kung inog bayad Abi sa galastuson sa pagpakayo sang truck Action Mar. Wala man sa napilasan sa bahin sang sakay sang truck na motong driver Abi kag gilayon man nga naginistoryanay ang magtimbang nga bahay. Nga rin si Police Staff Sergeant Jomari Arboleda sa ato naman nga interview. Police Staff Sergeant Jomari Arboleda from Traffic Investigator sa Manapla Police Station. Ano na tabo? According sa driver sa Silver Dragon, while travel siya from south to north direction, kaya ini siya mixer, loaded ni siya sang cement, kaya mabuhos ni siya tani sang simento sa ongoing construction ng public market sa Manapla public market. So, kapag travel siya, according sa iya, naglupok ang iya guma sa right side. So,
lubok, nagiwang-giwang ang iyang mixer. So, it happened nga ang tracking niya loaded na siyang sugarcane. About siya ma-turn left, masulod siya sa press loading. So, hanggang stop di siya. So, ang nagiwang-giwang, amo na nga nabungguan niya na ang tracking diri. Amo na sila pagsusot sa tractor. Oo, kaya pag-abot naman ka, amo na siya. Wala na sa matando. Tapos, pag-abot naman tumba na di ang mixer. Ang kwan lang sir, ang driver sang kwan, sang mixer, may nalampos na siguro yung ulo, pero okay naman siya, stable naman siya. Ang driver sang truck, okay man, wala man, so far, wala man may nakaswalty or injured niya nga mapanaw. So, hindi kayo na wala man mayo damo sa lakyan during that time, mayo lang kayo wala man damo. Kung wala din sir ang aton tracking sir, siguro damo gid sir may nagkaswalty sir, may mga tao na di sa baligya sir mo, mga vendor. Okay. May mga iban ka pala ang ari di sa preso, hindi ka pala makaw. So kung wala ni sir, damo gid ora patay sir, o sir, malang kanya kinabot nakabulig siya na kuan niya sir, na bunggo. Oo, truck. Okay. So wala man yan, i-under custody ka mo or depende pa? Wala sir, wala kami under custody kay so far ini na settlement man lang nito na sir, sa insurance man lang ni sir ang hirapan na sir. Ang driver, ang driver sir, aksyon naman na batian si Police Staff Sergeant Arboleda, ang traffic investigator on case sang Manapla PNP. Actually, ang dito kayo ng sitwasyon sa lugar, ini siya ang mismo bala ang salakyan, ang mixer truck. May unod din siya ng mga semento. Rason kun nga kaina, may mo bala wala ibra nag-control ang manobel action more pagbalang-balang sang truck na bunggo gulpi lang dito sa may truck na kargado man sang tubo. Kaya mo to kaya ambal ni Arboleda David Anaton, no lang kiti wala sa iban nga pilason o kun abi na samaran sining aksidente nga nagluntad sinimana nga hapon sa may banwa man mismo sa Manapla. So sa mahimo sila liwat nga mga istoryahanay ang magtimbang rahin sa maabot nga Biyernes aksyon mo agud istoryahan karon ang matabo diri nga pag-areglohanay. Balik tagikan sa patulong taglibot sa Bacolod Action John Diaz so sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksyon John, punto alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Style ba lang sa ato sa mga tagpalamatiha kay proceeding ato sa mga patrol. Sa isa naman ka aksidente sa dalan, nagluntad sa mong lamang kasisidmon. Nagresulta ini mag-aksyon sa grabe na naman nga problema sa trapiko sa saring area niya kabanti. Nakabi gining national highway pa. Standby ha. Action reports after edition magabalik buwas magasunod na action balita evening edition. Iban nga balita way tamalabutan tuto ka magkaroon sa action firing line with action Brian Morden las 7 kapto balas 9 ang gabi. Ako naman action na Marlon Hedovaya una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, aksyon!